Kag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. Prayer for Peace ni Anay Presidente Rodrigo Duterte sa Dumaguete City, ginbawian sang permit sang LGU. Pero pag tililipon, madayon sa gihapon sunod sa mga organizers. Ang iniga poster ang nagaserbi nga imbitasyon sa mga supporters ni Anay Presidente Rodrigo Duterte para sa isa ka Prayer for Peace rally sa Boulevard sa Dumaguete City buwas sa hapon. Ugaling, sunod sa mga organizers, ginbawi sang LGU ang permit nga gin-issue sa iladamlag pa sa rason nga kulang sa mga pulis nga magapatuman sang kalinong sa mga pagtililipon kag wala sa mga portalets pati na mga barriers nga kinahanglan man para sa seguridad sang Anay Presidente. Sa radio program nga DZRD 981 News, ginsiling ni Anay Malacanang spokesperson Harry Roque nga ini makapugong sa pagtambong sa Anay Presidente sa mga pagtililipon. Bisan wala sang permit, madayon sila sa gihapon. Hindi man kuno kinahanglan ang madamo nga mga pulis, kay para sa iya, si Duterte sa gihapon ang pinakapalangga nga tawo nga opisyal sa gobyerno. Balantayan suno sa iya ang mga ibuyan nga mga tinaga sang Anay Presidente, ilabi na ang mga records halin sa PIDEA. Alam na naman natin ang pagigipit ng Malacanang. Baka hindi mo matanggap ang AIX, hindi mo matanggap ang TUPAD, hindi mo matanggap ang iba pang mga proyekto na galing sa national government kung hindi susunod sa kumpas. Pero alam niyo po, talagang hindi na magpapapigil. Dahil kapag tayo naman ay tatanggapin na lang kanilang panunupil, talaga pong mawawalang bisa ang ating mga karapatan. So nagdesisyon na po ang ating dating Presidente Rodrigo Duterte, organizers ng TAPS, Transparency, Accountability, Peace and Security, tuloy na tuloy po sa Dumaguete.